Sa number 10, pinakauna nga Bacolod Pet Festival nagbukas kaina sang aga. Pinakauna nga Pet ID angin isuman. Miyara man sang exotic pet display. Yaring report. Pinaagi sa QR code nga makita sa dog tag, may baluan kung sino ang tag-iya sang isa ka ido o kunkuring kaag pati na ang petsa sang iya ulihi nga bakuna. Pinaagi sini mangin mahapos ang pagkilala sa tag-iya in kaso kung madula ang hinuptanan. Kaina, si Sydney ang pinakauna nga ido sa Bacolod nga naubrahan sang digital ID. May ceremonial nga pagtakod sang dog tag para sa iya. Ginpatigay na seremonya kaina sang aga sa opening ceremony sa pinakauna nga pet festival sa Bacolod City. Sunod sa kay Dr. John Michael Cabugwaso ng Assistant Department Head sang City Veterinary Office ng Bacolod, pinagi sini may digital record na ang isa ka pet para hindi na malipatan sa tag-iya kung saan unya ulihin na pabakunahan ng iyang ido o kunkuring. Ang main purpose is for us to have a digital record na hindi na madula, na pwede ma-view bisan kay sino, bisan ni Mayor, mabala niya kung pila ang real time nga numbers ang ido sa isa ka barangay, nga kung tingin makita man sa mga barangay captains, or kung in kaso madula imong ido kag may makakita, pwede mabalhan nila kung sino ang tagiya. Masugod na sila anay sa pag-register sang first 100 dogs, kaglantawon kung mangin epektibo o kung may dapat nga i-improve sa sistema. Sa pet festival venue sa Ayala Malls Capital Central, may mga exotic pets nga na-display nga makahatag sa kalingawan sa tanan. Kalabanan diri, mga tumalagsahon lang makitaan gani pinasahi nga experience. May mga talk, pati sa kasapatan para dugang nga impormasyon sa tanan. May mga pet supplies nga sarang mabakal diri kag pwede man mag-adopt sang ido. Ginanunsyo ni Councilor Thady Saison nga may napain nga 10 million pesos nga pondo ang Bacolod LGU para sa 2 hectare nga animal shelter nga ipahamtang sa na-acquire nga propiedad sang Bacolod sa Barangay Granada. Kung mahumana ini mangin pinakamalapad nga dog shelter sa bilog ng Pilipinas. 2 hectares will be allocated para sa mga ido at mga kuring, mga pets for sure. So I believe that is a very big investment. If you look at the value of the land, no, kan ang 10 million para ipatahumon sila. Bacolod City will build the biggest LGU-operated dog shelter in the whole country that will replace the infamous dog pound. We have allocated funds for the Libre Capon. We have enough funds for the rabies vaccination of at least 80,000 dogs and cats. And we are now preparing for the establishment of the Animal Welfare Desk in the barangays of Bacolod City. Ang Pet Festival ang nagsugod kay inas ang aga kaag magalawig tubtub sa Domingo nga adlaw.